Sa number 8, 187 billion pesos nga pondo para sa Panay-Guimaras Negros Bridge Project ang mahimo kulangon para sa duha ka mga separado nga taytay. Yari ang report. Sa Disyembre, matapos ang detailed engineering design para sa Section 1 sang Panay-Guimaras Negros Bridge Project, kaginapaabot ni DPWH Western Visayas Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga maaprobahan sa National Economic Development Authority. Kapin sa 187 billion pesos ang kabilugan nga pondo para sa duha ka mga separado nga taytay nga nagalaba sa kapin 32 kilometers. Pero ginsiling ni Oropel nga mahimo kulangon ang pondo bangod sang kadalumon sa mga pundasyon nga kinahanglan mapahamtang. Ginpatag niya nga sandig sa geotechnical aspect mas nagdalom ang design depth tugas ang soil classification. Nalakip man sa ilagi na consider ang pagsakas ang presyo sang construction materials sa tion nga sugura ng civil works para sa Section 1 o kunang taytay nga magaangot sang Leganes Iloilo kag Buenavista Guimaras sa second semester sang 2025. Ginapaabot nga ini ang matapos sa 2028. Pero may mga nakita ang consultant sa yung challenges sa geotechnical at may English geotay ang ato niya cost because nagdalom ang atong geotechnical study. This is a project na ginahulat ng tanan. Even if the Negros Island region is makwana masipararan na still the same. Yung project is a pit project of the President under the BBM, the Build More. Gindugang ni Oropel nga sa December 2025 naman natanana suguran ang detailed engineering design para sa Section 2 ko ng taytay nga magaangot sang San Lorenzo Guimaras pakadto sa boundary sang Pulupandan kag Bago City sa Negros Occidental. Nalakip sa tagaan atensyon sa pagtuon ng epekto sang infrastructure project sa baybay ilabi na nga may mga Irrawaddy dolphins nga masami yara sa baybayon nga nasakpan sang Pulupandan. The study includes all the aspects sang consultancy. So, ang tanong-tanong, consider na nila. So, before they will submit the final design or the PGN, all these factors are being considered by the consultant. Nalakip sa ginalauman sang DPWH nga mapunduhan sa Malason nga tinuig ang Coastal Expressway nga magaangot sang Taytay asa sa Bacolod, pakadto na sa Victorias kag Cadiz City.